Sa Good Vibes, libre kapon, konsulta kag bakuna, ginatanyag para sa mga hinuptanan. Ginbuksan kaina sang aga ang Pet Festival sa SM City, Bacolod. Sa Pet Festival, pwede makadala sa mga hinuptanan para mapabakunahan, mapakapon, kag mapakonsulta sa vet. Sunod sa Assistant City Veterinarian nga si Dr. Janine Sartho, luyag nila nga matagaan sa maayo nga panglawason ang mga hinuptanan. Pero hindi lang puro konsulta ang yari diri kay may ginpreparar man nga mga kalingawan ang syudad. Balantayan ang paghihiwaton nga pet fashion show kung sa diin bida ang mga pets kagang ila nga OOTD o kung Outfit of the Day. Magluwas sa pagrampa, mayaraman sang rabies sa Quiz B para mapalapad ang ihibalosong publiko parte sa responsible pet ownership. May mga iduman nga for adoption sa mga nagapangita sang pets. Bukas ini para sa tanan, ilabi na gid sa mga taga-Bacolod. So those who wants to adopt, ano lang man gid, hopefully man na mag-adopt sila is sa saktong hands, kabalo mag-atipan sa mga ido, hindi lang magkuha just for the sake nga, sorry for the term, but for clout, kumbaga, tani they will be responsible pet owners and ano laman na siya, adoption fee sa city natin is around 100-150 and then may libre naman na siya na anti-rabies as well.